arestado sa Dumangas Municipal Police Station ang suspect nga ginatudlo nagtiklod sa iya live-in partner nga nasapwan patay sa isa ka punungan pasado las 10 ang aga sa barangay Nanding Lopez, Dumangas, Iloilo sang Marso 24. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Staff Sergeant Terence John Soria, investigador sa Dumangas Municipal Police Station, ginpayag sini nga nasapwan sa mga residente ang 56 anyos nga biktima nga si Elsa Diel nga nagautaw-utaw sa punong. Base sa investigasyon sang kapulisan, alas 7 sang gabi sadtong Marso 23 sang makabati ang witness nga si alias Inchik sang pagbinaisay sa tunga sang biktima kag sang 63 anyos sini nga live-in partner nga si Yuni Cordova sang housing village sa barangay PD Monfort North, Dumangas, Iloilo. Suno pa sa witness, nakita sini ang biktima nga yara sa suba kag nabatian nga nagapangayo sang bulig sa live-in partner sini nga si Cordova. Payag pa sang witness, masami sini nga makita nga nagaaway o kon nagabaysay ang mag live-in partner, subong man ang masami nga pagtiklod ni Cordova kay Diel sa punungan. Samtang nadakpan pinagi sa hot pursuit operation si Cordova kag nakahunong na sa karsel. Ini si K5 Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.